Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag subong sarang yun na kami pamamatian sa 91.1 FMR Radio sa Bacolod City. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Governor Lacson nagdeklara na sa suporta sa kay Vice President Leni Robredo. Vax card, requirement na para sa mga indoor nga lugar kag sa mga pagtililipon sa idalom sang Alert Level 1. Kinawatan nga cellphone, nabawi bangod sang GPS. Estudyante kag iamay, patay matapos mabunggo ang ilang motor sa wing van. Kag sa good vibes, paggamit sa plastic, amat-amat na nga ginadula sa Bago City. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, ginapat-ud pa kung may mga negrense nga apektado sang gamo sa Ukraine. Inisuno kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson nga nagpakig-angot sa Overseas Workers Welfare Administration o kun OWA Region 6. Suno kay Lacson, nagpakig-angot naman ang OWA Region 6 sa National Office agud tumangayo sang listahan para mahibaluan kung bala may mga overseas sa Filipino workers gikan sa probinsya ang naipit sa krisis sa Ukraine. Sa karon wala sang impormasyon suno kay Lacson kung bala may negrense nga naapektuhan o kung nakagwa gikan sa Ukraine. Damlag paginpahayag sa gobernador nga siya ang magasapol kay Sally Barrios ang tiglawas sa mga OFW sa probinsya bahin sa nagakatabo sa Ukraine kag kung paano mabuligan ang mga negrense nga apektado. Ginatos na ka mga sibilyan kag may mga kabataan na nga nagkalamatay humalin sa ginsulong sang Russia ang Ukraine sang Pebrero 24. Linibo na ang nagbiya sa Ukraine kag padayon ang pagbiya tugas sang amo nga invasion. Sa number 9, may isang pagkikaround sang saka sa bili sa produkto petrolyo na talana sa buwas nga adlaw. 80 sentimos ang saka sa kada litro sang diesel, subugod buwas kag 90 sentimos naman para sa gasolina. Ining ikasyam na nga sunod-sunod nga semana sa saka sa bili sa produkto petrolyo. Isa sa mga rason sa parayon nga pagmahal sa gatong amo ang tensyon sa tunga sang Ukraine kag Russia. May mga kabudlayan sa karon sa shipment tugas ang tensyon. May mga transportation group nga nagapanawagan sang saka sa plete kag nagaplano sa untat biyahe kung hindi mapatuman ang saka sa plete. Sa number 9, katapos ang Vertusio Drug Gang arestado sa buy-bust operation sa San Carlos City. Arestado sa buy-bust operation sang kahapon sa Barangay 2, siyudad sa San Carlos ang 32 anyos nga si Jerome Villanueva, nga miyembro sa Vertusio Drug Gang. Ang Vertusio Drug Gang amo ang isa sa mga nabilin nga drug group nga ginamonitor sang Negros Occidental PNP. Si Villanueva nga number 2 man sa priority target sang San Carlos PNP ang nakuhaan sang 4 ka sachet sang ginasuspetsuhan shabu. Ini ginabulubanta nagabalor sa masobra 30,000 pesos. Kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 ang ipasaka batok sa iya. Sa number 7, sa Kabangkalan City, cellphone gikawat sa sulod sang ospital. Kawatan na dakpan pinagi sa GPS. Arestado ang 53 anyos nga si Randy Reyes nga suspect sa pagkawat sang cellphone sang isa ka nurse nga nabutang lang sa nursing station sa isa ka ospital sa Kabangkalan City sang kahapon. Suno sa PNP, matapos sa ginkuha sang suspect ang cellphone, ginlocate ini sang nurse paagi sa Global Positioning System o kun GPS. Ganit natukiban nga gindala ini sa barangay Tampalon. Dito na nabdan sang kapulisan si Reyes nga nagapungko lang sa iyang motor sa kilid sang dalan. Nga galiyon man nga nagdaho sang cellphone pag-abot nila. Sa number 6, criminology student kag iya amay patay matapos makabunggo sa wing van ang ilang nga motorsiklo.
Patay ang mag-amay nga Francisca ga Francisco Pangantihon matapos babunggo kahapon sa kaagahon ng ila sini motorsiklo sa nagapark nga wing van sa kilid sang dalan sa highway sang Barangay Tortosa sa Banwa sang Manapla. Sa investigasyon sang PNP gikan sa Barangay San Pablo sa Manapla ang mag-amay kung sa diin sila ang ginaalegar nag-inom-inom kag papauli na kuntani sa Victorias sa mabunggo ang ilang nga motor sa nagapark nga wing van. Sunod sa pulis, madugay na nga nagapark sa among nga dalan ang wing van bangod sa aberyado ini. Maduluman sa among nga lugar sunod sa PNP. Gindala pa sa ospital ang mag-amay apang gindeklarar sila nga dead on arrival. Sa number 5, Operation Baklas sa Bacolod Comelec magapadayon. Inibisan pa masako na sila sa ilang seminar kag mga training. Bangod holiday sa nagligad nga Biyernes, wala makapagkakasa sa illegal campaign materials ang katapos ng Task Force Baklas sa Bacolod City. Sunod sa kay Attorney Revo Sorbito, Acting Election Officer sa Comelec Bacolod, balik sila sa naandan nga operation karon nga semana bisan may schedule nga training kag seminar ang katapos ang Comelec para sa Electoral Board. Mga oversized campaign materials nga natapik sa mga poste, kahoy kag pampubliko nga mga lugar ang ginauna nga ginapangkakasan katapos ang Task Force Baklas. Pero nagpadala na sang notices ang COMELEC sa mga campaign headquarters sa mga national candidates nga nagapanag-iya sang billboard ilabi na sa bahin sang Dalan Lacson agutum makakas ang mga ini. Ginsiling ni Sorbito nga paglapas ini sa Fair Elections Act, 2 by 3 feet lamang ang kadakuon sang poster nga ginapahanugutan sa Digsalayi. Kada Biyernes, nagauso ang katapos ang Task Force Baklas sa pila ka mga dalanon sa Bacolod para makakasang illegal campaign materials sa mga lugar nga wala sa designated common poster areas nga gitalana sang Commission on Elections. Sa number 4, dugang ka 20 nga mga estudyante ang ginalauman nga makabalik sa expanded face-to-face classes sa Marso 14. Nagbalik na liwat sa Alangila National High School ang mga estudyante sa grade 12 para sa limited face-to-face classes. Kadungan sang pagpaidalom sa Bacolod sa Alert Level 1, ginalauman sang pamunuan sang eskwelahan nga mapahanugutan man ang expanded face-to-face classes sa grade 7. Suno kay Veneranda Ortono, ang OIC principal sang ANHS, duga nga 20 ka mga estudyante ang ginapaabot makabalik man sa eskwelahan para sa expanded face-to-face classes sa Marso 14. Nalakip sa requirements ng Emergency Operations Center nga dapat fully vaccinated ang estudyante kag vaccinated man pati ang katapos ng ila panimalay. Kinahanglan man ang pahanugot sang ginikanan. May 4 pa ka mga eskwelahan ang ginaprubahan sang Emergency Operations Center upod sa DepEd para sa expanded face-to-face classes sa Bacolod. Sa pagsulundan sang Department of Education, nagakadapat man nga wala sang positive case sa sulod sang 28 kaadlaw sa barangay kundiin ipatuman ang expanded face-to-face classes. Ini magluwas sa strikto nga pagpatuman sang minimum health protocol. Sa number 3, nagapabilin sa Alert Level 2 ang probinsya sa Negros Occidental. Gin-extend ni Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson sa iya pagpapanaog sa executive order ang Alert Level 2 status ng Negros Occidental. Pero malakip diri ang pagdugang sa mga flights gikan sa duha ka mga Manila-Bacolod flights sang Cebu Pacific Air kag Philippine Airlines sa kada adlaw, mangin 3 na ini ka flights sa kada adlaw. Pero magapabili naman sa duha ka mga flights sang Air Asia. Ang Cebu Bacolod Cebu naman nga mga flights ang dugangan man, 4 sa kada semana para sa Cebu Pacific Air kag 3 naman para sa PAL. Magapabili naman ang S-Pass kag verifiable vaccination card o kung certificate bilang requirement sa mga mag-aabot sa probinsya nga fully vaccinated individuals. Sa partially vaccinated o kung wala mabakunahan naman, S-Pass kag antigen test nga libre pati gayunon sa pag-abot sa probinsya. Batunon man sa probinsya mga non-reactive antigen test result nga gipatigayon prior to travel. Sunod sa kay Lacson, nalakip sa S-Pass requirement ang mga pasahero nga padulong sa Bacolod nga napaidalom naman sa Alert Level 1. That you still require an F-pass because
Since the airport is situated in Silay. But it has been very easy naman, no? It's not gonna cause any hassle, no, on the part of our travelers, especially if you are fully vaccinated. There will be no inconvenience naman. Sa number 2, syudad sa Bacolod ang napaidalom sa Alert Level 1. Vaccination card ang iga-require sa mga indoor nga pribado kag pampubliko nga mga lugar, lakip na sa mga pagtililipon kag events. May report si Nico Delfin. Sumugod Marso 1, mahimo nga iga-require na sa mga indoor nga pribado kag pampubliko nga lugar sa Bacolod ang vaccination card sa idalom sang Alert Level 1. Suno kay Dr. Edwin Miraflor, OIC sang City Health Office, nakasaad sa Interagency Task Force Resolution nga tanan nga 18 years old pasaka ang ginakinahanglan nga mag-present na sang Vax card para sa indoor activities kag bisan sa mga mass gatherings o kon mga events. May pahanugot naman ang IATF sa mga commercial establishment nga maka-operate sa full capacity, nalakip na diri sa mga ahensya sang gobyerno. Pwede naman makabiyahe ang katapos ang transport sector kasubong sa mga bus kag jeep sa full capacity. Base inali magulpi lang saka ang aton nga mga patrons, no, mga clients. So mas maitan nga hagan-hagan ta anay and implement gyapon minimum public health standards. Very scary nga gulpi-gulpi na maamutatin na the pandemic is still there. Magapabilin nga optional ang COVID-19 testing para sa mga close contacts ng COVID positive kag patient. Hindi naman iga-require ang ESPA sa mga lugar nga napaidalom sa Alert Level 1 sandig sa IATF resolution. Pero suno kay Miraflor, mahimo magapabilin sa status quo ang travel restrictions sa tunga sang syudad kag mga lugar sa Western Visayas nga may mataas nga alert level. Depende naman na sa fan sa EO ni Mayor if i-status quo ta ang movements sang within the region and with our neighboring province, no, sa Negros, sa Dumaguete, Negros Oriental. Ang probinsya sang Aklan, Capiz, kag Guimaras ang nalakip sa mga lugar nga napaidalom sa Alert Level 1. Alert Level 2 naman ang probinsya sang Antique, Iloilo Province kag Iloilo City kag ang Negros Occidental. Nico Delfin para sa DGCast Negros. Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson nag-anunsyo na sang iyang suporta sa kay Vice President Leni Robredo para sa pinili-ay. Ginsiling sa gobernador sa katapos sa media sining Lunes nga nangin hayag naman ang iyang desisyon nga siya ang para kay VP Leni. Humalin pa sang ginpahayag ni San Carlos City Mayor Renato Agustilo nga siya ang nagasuporta kay Robredo. Suno kay Lacson, iya ini nga ginkumpirma sa mga nagapamangkot sa iya nga siya ang para kay VP Leni. Sa Marso 11, natala na ang campaign rally ni Robredo kag sang iya nga partido sa probinsya. Sunod sa kay Lacson, siya magaupod diri kung maimbitahan. Wala pa sang patod nga venue sa among rally. 28 tanan o kun mayorya sa mga alkalde sa Negros Occidental ang para kay Ferdinand Marcos Jr. Sara Duterte tandem. Sunod sa kay Lacson, iya ini nga ginarespeto kag hindi na siya magtingwa pa nga magkumbinsi pa sa iban sa ila nga magkambyo sang ilang nga pensar. Hindi man siya makasabat kung sino ang choice sa mga alkalde nga wala nagupod sa BBM sara nga pagtililipon. Kung nga si VP Leni ang iyang suportahan suno sa kay Lacson, siya magaboto sa kandidato nga iya masaligan. Naghulat pa ang gobernador sa pagsinapol sang iya partido nga Nationalist People's Coalition bahin sa Vice Presidente nga suportahan. Si Vice Presidential Candidate Tito Soto ang chairman sang NPC, pero may pila ka mga katapos sa partido suno sa iya nga nagasiling nga ang amo nga pagpapili wala nag-agi sa consultation. Why am I for Lenny? When we face our ballot on May 9, there's only one question that you should ask yourself, is who do you trust? And you don't even have to explain why you trust the person. So that's the main reason why I'm voting for any candidate for that matter. Sa Good Vibes sa Bagos City, amat-amat na nga ginadula ang paggamit sang single-use plastic. Mga nagapanindahan sa merkado nagabitbit sang kaugalingon nga eco bag. May report si Romeo Subaldo. Kung magsulod ka sa public market sa Bagos City, halos tanan nga masugatan mo nga nagapangumpra, eco bag ang bitbit. Ang mga baligyaan,
eco bag, sako o kunet ang ginadisplay kag ginabaligya sa mga nagapanindahan. Si Nena Villarma, eco bag ang ginabitbit na hangpan niya ang halit nga madalas ang plastic kay wala nagakadali-dali dunot. Di syempre sa aton environment pala, hindi pala ano ang kung mga plastic ang ang gamiton mo. Ang plastic hindi na madunot siya mo. Ikubag ya maano saya. Magpadunot pa siya. Ha? Ginarius, mapagamit mo sa liwat. Ay, yes, ginugasan ko niya, labahan. Nalabahan, tapos gamitan na maliwat. Yes. Amo man ang ibang pagig nga nagapangumpra, naanad naman na sila nga eco bag na ang gamiton kay magluwas nga makabuhin sa basura, mas bakod pagid ini kuno. Igis, sir, gagis yung plastic, sir. Mas dami ang quality sa eco bag, plastic. Wala. Amo na lagi din. Ano mo benepisyo man, ma'am? Less ang basura sa plastic. Sa wet market naman, roll bags lang ang ginatugutan nga magamit sang vendors. Pabuday man abi kuno magputos gamit ang dahon ilabi na kun basa. Kun roll bag, mas marasig madunot kung ikumpara sa sando bags. Hindi so dapat sa gamiton sa mga karne. Wala sa ginalaw sa kanin, wala sa ginalaw sa opisyalis sa tindahan sa bago, asang sitio bago. Amo lang ginalaw. Bulan sa Agosto sang inpatuman sa Bago City ang Ordinance number 20-12 o kunang ordinansa nga nagakontrol sa paggamit ng single-use plastic, cellophane, kag sando bags bilang pamutos, pati na ang paggamit ng styrofoam. May mga personnel nga nagalibot sa merkado kag nagapanaway. Ang isa ka baligyaan nga madakpan nga nagagamit o kung nagabaligya sa plastic, mahimo mamultuhan sang 1,000 tubtob 3,000 pesos. Tama naman kay tungkol sa amon nga ginarubing namon kada adlaw. Kung may mga plastic pa sila, pinapak namon. Okay. Kagi tunog sa pisina, sa tubag na. Pati sa mga kalan-an, roll bags o kung puyo lang ang pwede magamit. Wala naman sa may nagagamit sang straw. Wala man ginatugutan ang plastic cups. Magluwas diri, stick to man nga ginapatuman sa syudad ang no smoking ug no vaping sa mga pampubliko nga mga lugar. Barb ka namin kay matamat nagakadugangan na gidman ang mga LGU nga say no na sa single-use plastic. Kabay patuod ning madugangan, pero so far na feature tami madumduman ko San Carlos sa second ni ang Bago City. Oh, si San Carlos do fully implemented na gid si Bago ga ako sila nga since sugod man lang may kabudlayan pero eventually madula gid Manila ang paggamit sa plastic. Sige lang ming kay at least naka-ubra na sila sang unang atika. Kag may nakasugod, buti rin pwede sa tanan. Correct. Kagabi ito mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.